Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! May mga garaman sa ato ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw Sabado nakita Nobyembre 28, tuig 2020. Aksyon Hotline! Liwat na naman kita magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Oy, hindi ka mo magkalipat ang aton sining countdown, may 27 na lamang kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sa Pasko kag mayaran na lang sang 34 kaadlaw ang nabilin kag sug-alawon na nato ng pagsulod sang 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namong nga matagpalamati sa kahanginan mga nagamonitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube, sa online, inang mga nagasalig sa internet connection. Good day. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, welcome na sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Sa mga nagamonitor naman on air, no din ka man nga bahin sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline! Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga Sabado? Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Diri sa syudad sa Bacolod, mayara sang operation gagin patigayon batok sa isa ka persona kay may mga expired nga mga karne ang tigayon nga nag-confiscate. Aksyon Hotline! Tano ini kadelikado ni karon, hindi niya pwede makonsumo kang mabakal ni karon ka tao kundi naglain pang tiyan. Aksyon Hotline! Inano man nga sistema ang inyo man manegosyo na gid lang kamo tinunto pa iya. Baligyan niyo ang Bacolod non sang expired nga karne. Aksyon! Ibaloon ta karon ng detalye sina mga kaaksyon, atensyon sa mga jeepney operator. Sini nga bulan sa Disyembre o masunod nga bulan, ang LTFRB magakadto diri sa Bacolod para nga magpatigayon sang orientation kag clarification angot iniha sa natalana nga consolidation sang mga prangkisa. Tiari pag-insindi ko until December 31 na lang, and then pasi-implementar na ginila ni no ang pag-usar sang mga panibag-ong nga forma kag ang mga jeepney nga gina-required dapat ang mga motor sang makina sang ila sinisalakyan Euro 4 kag iban pagid nga mga programa sa idalom sang transportation nga gusto baguhon sang gobyerno. Aksyon Hotline! Di masarangan ay hani ang Bacolod City, what will happen? Nahibaloon ta nagkaroon dugay-dugay. Now, kung malabutan taman karon, ining reklamo batok sa isa ka konsyal sa Moises Padilla nga kagabi, sa Action Firing Line na interview ni Action Brian ang tagreklamo noong suno sa iyati natapungulan sang konsyal. Aksyon Hotline! Waan ta man aside, pero mas mayo tani councilor kung nagamonitor ka na, please.
kontak ka diri sa amon kag hindi kani sa kay Action Brian para nga makasabat ka man in fairness sa imo karon sa gabi. Action Hotline. Ano ginalinan nila sadto kido parte man lang to sa asawa sang tagreklamo no may mga konfrontasyon pero tinapungol siya ka konsehal. Action Hotline. Inaaligasyon kag base sa reklamo sang ining biktima no ang side sang councilor way ta pa makuha. Action Hotline. Mga pensyonado sa SSS nagareklamo gyapon bangod sa bagong nga sistema ang ginapatuman ano na ding matabo SSS tiguanda karon nga masugilanon. Action Hotline. Standby ka mo may isa ka developing stories kita ang ginapollow up somewhere in Negros. Ambot kung tuod ni kay ang aligasyon nga tinumpok sa isa ka bangko to subong pulis and may nagkontak sa aton nga ginransak ang bangko ay naano man nga sitwasyon ni man. Action Hotline. Ligadtong adlaw ang gasolinahan sa Valladolid pagkabugtaw na tun sunod nga adlaw may ginransak siling ko kung ginransak na way mga alarm system na yung bangko haw. Action Hotline. I-check ta lang na karon to kay Dugay mag-aksyon na muna so far ang pila ka madalag kung ang mga balita nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Dugay-dugay gali preparar ang inyong mga cellphone kay magabunot naman kita. Magagabot kita sa panibag-o naton nga winner today. Hatagan naton sa premium nga 500 pesos. Pero joining us over the phone is Sir Ernie Pinida. Nano ini din ang subject taga diin ini siya nagabaligya sa merkado ining nag-confiscate nga mga expired nga karne. Ano nga karne ni siya man? We have Sir Ernie Pinida, ang cluster head sa market, sectoral head, kag extraction head sa Bacolod kung COVID-19. Sir Ernie, good morning. Mayong aga ba, Dr. Art, no? Kag sa pamatis ang sininga programa, mayong aga sa inyo tanan. Salamat sa time, sir. Ma-check lang ko, kay nakita ko sa video nga daw ginpanglubong nyo ining mga karne nga na recover, na confiscate. Di ni nakuha naton nga area kag sinong subject ni sir? Bali sa Tiyog, libot-libot sa ato niya task force sa Butagoy, Mhm. na talupang dala nila dito sa Pure Gold man silingan, no? Nga may Okay. ato dito nga stock sang sang mga karne nga ara sa ilang nga freezer, no? Nga oo, sa sulod sang ilang grocery. So, sa pag-inspection sa aton niya mga task force Butagoy, nakita nila nga ang ini nga mga stocks expired na. Kay Uy. ang expiration date is September 20, 2020. Jesus. So, expired na siya sa pila ka bulan. Sa 2 ka bulan, no? Oo, 2 ka bulan sutra. So, amo na kagigin pahibalo ang management nga ang inyong ginabutang sa inyong storage for display na ng expired na. So, ginconfiscar, gin-condemn sang Antonia Task Force Butagoy, Okay. paglater sa ginlubong, no? Pero kung mo nga sa sulod sang grocery, nano ang violation, nanong lapses nila since September, siling ko basi, way matumatalupangdan sa mga manugbakal, kag prior sa operations ng Task Force Butagoy, basi may nakabakal pa blasar? Pero galing sa pagkandak ng inspection, wala man sang may na-display, no? Wala sang na-display. Sa mga produkto, no? Mm. Ang ining mga karne lain-lain nga mga parts sang sang karne nga ara dito. So ang kapanag-iya sa to Action Art among jeepres. No, amo man to bala na ko na dumduman naton ato lang imita na ng mga ang ining mga produkto nga ni imported ni. Oy. Ang imported meat ini siya Okay. nga kadumdum ka sa to nga naka-confiscar man kita sa ila dito storage kid mismo, no, sa singkang sa si Okay. inang mga 3,000 kilos ato Sus. nagligad nga tuig to. Oo. Nga ginlubong man naton kay nag-expire na. So amo man niyang natabo subong. Okay. Nga kiti mga 300 kilos lang pero hindi na maayo para sa human consumption. Yes. Ang lain, can you imagine ang 300 kilos ni ano ni baboy tanan, karni sang baka,
bali sakot Baboy. ni sila. Mixcla? Oh, baboy ni tanan no. Baboy tanan. Tiyamakon mo na mag 300 kilos. Kung tag isa ka kilong ginabakal sang konsumidor nga waay man niya nagalantaw sang expiration date, kundi naglalain ang chance ang 300 to ka panimalay. Oo, kagati among to gani man nga ang nagupod gid ang ilang supervisors ang sang Pure Gold kay ang nagasupply dito, ang display na dito, daw wala naman nagbalik 3 months ago na, 2 months ago na. Ay sus! So, oo. Basi ko ang amo man yung reason nga monitor man kay nag-coordinate man ang management sa Pure Gold. No, basi sila guro ga wonder man nga nag-display di why nila gin islan, why nila katuan. Oh, sama na guro ka rason to away kita ka pa sang mapahayag sang ining management sang Chief Press, no? Okay. Nga daw gipabayaan na to nila ila stock sa Pure Gold. Ang isa guro da sir, why ta plano nga ipatawag na sila kag sugilanuno na no exactly ang ila plano kay ti negosyo pagkaon yung ginabaligya nila ya. Oh, kagati aton ginabantayan nya kun magbalik sila liwat, magbalik sa market ang ini nga mga produkto. Ginanan bantayan gid, no? Kaglantawon gid ang iyang expiry date, no? So ini tanan imported ni. Okay. Oh, So- imported meat siya nga kinanglan gid matagaan atensyon, no? Nga dito pa lang pag-abot pa lang kinanglan may inspection na. Aha. Kung saan sa ang iyang date sa expiration. So, ang 300 kilos, tanan ni sila, after sang confiscation, kay nakita ko doon hindi lang karnito, doon may mga gadget, itong ang gindalan, ano to man? Weighing scale? Nasulod ito sa karton. Sa karton. Normal man lang na yan. Okay, amo nang ilang ginakarga o ginabutangan. Okay. Bali, amo na nakasulod na diri sa aton, kay tungod na siya, slaughter siya sa AAA category ng slaughterhouse. Mga pagkita AAA category, good for international consumption ina. Kay ang aton diri sa Bacolod, AA category na ang aton action art niya slaughterhouse. Okay. That's why nga pwede na yan naton ang dalon sa maskin diin diri sa Pilipinas kay good for national consumption ina. Ang sa aton diri nga slaughterhouse. I see. So, abot nga highly urbanized siya, na kuan siya na nakategorize siya as a AA category. Okay. Sa MIS, no? Kaya kamano ka kung single A ka lang, category mo slaughterhouse, ang imo nga karne hindi makagwa sa imo lokalidad. Kaya within the locality lang na sa Bacolod City ang imo nga consumption. Okay. So kung magwa ka sa Bacolod, pwede ka na dakpon. Pero kung AA pero sinang subong sa aton, AA, pwede mo yan padala sa Manila, imo karne sa Davao, kung diin the rest of the Philippines. Ang Okay. ining nadakpan naton, nadakpan lang ni siya kaya nag-expired. Kaya ang iya niya, AAA category, so ang slaughterhouse, naging pa-slaughteran nila. I So, see. ang necessary permits ara man kumplito, amo lang ni ang violation niya, may nag-expire lang siya, no? Okay. So, duwa man ka bagay basi lapses ang ila personnel nga check sini sa mga balaligyaan nga why nila magkambyuhan to sa bag-o nila nga stocks or basi na pabayaan nila o nalipatan Manila pero hindi mayadi at the end of the day kuha niya mo paranik sa konsumo sang tao nga nagabakal sining mga karne sir mo. Oo. Amo na galing niya, mayo man kay ang aton niya task force Butagoy, wala man kay pahuway sang tiyog, no? Para sa pag-monitor sa mga illegal slaughtered nga meat, kag ining mga expired nga mga meat, no? Okay. So, that's why nga permi naton madakpan ini. Ang nakunan lang namon kay ang ining 3,000 kilos ang nagligad nga tuig nga ginakop kamon. Amo man ng Japon nga company ang G-Press man Japon. Oy. No? Kaya ang subong G-Press man Japon. Kaya kinanglan may subna bantayan din sila. Kay daw hindi sila conscious ang date of expiration nila. At Nga kinanglan i-withdraw na tanin nila sa market na. Aha. Tituod na nga pabayaan mo imo kung ikaw yung nagahataga protection abi sa imo negosyo, hindi ka gid dapat ngayon ang iban gani dali na lang mag-expire ginagkambyuhan na lang na to avoid
sang reaksyon abi kag basi maglain pa tuod ang konsumidor mo? Oo. Kaya mo na kinahanglan sa ila end ta lang, kinahanglan ginhimo na nila. Oo, kasi ginawaringan man naton sila kasi kapalo. Okay. Ilang task force putagoy, why ni kapahuway. Manakpan man gyapon sila. Oo. Si Sir Rex Oo. Hoplo magyapon ng head sang Butagoy? Hindi, si Martin na. Si Martin Tinaga. Pinaga nagali no? Si Martin Oo, Pinaga. So si Si Sir Martin Martin Pinaga amo nang nag-operate gid subong. Oo, upod sa aton yung mga apat ka regular nga mga pulis nga ara upod yun sa task force Butagoy, no? Very good. No, at least ang aton malang dikit ang ginestudyante ya konsumo ini mo pagkaon nga kung hindi tani ma-monitor ginadakop gani mag-ihaw-ihaw ko lang sa kapurukan kag barangay ini laya expiring i-display nila ya. Sir Rene, ay nautod ang linya niya. Alas 8:18 na. Action Radio Philippine Standard Time. Sir Rene, siling ko timayo niya. Congratulations sa inyo, especially sa grupo sang Task Force Botagoy. No? Hopefully, sa iban nga mga balaligyaan, basi kung may display man ni sila, sir, basi ma-check na lang sang Botagoy. Oo, tanan na subong outlet nila, gira pang libot na namo, no? Okay. Libot sa Tagoy para mabalaan kung bala ini expired o kung hindi, no? That's why nga nakabalo na kay na nasuguran na nato nagligad tuig, no? Okay. Nga dito mismo sa storage pagit. Dito ginapang inspeksyon na utog Okay. sa may ara nga gina-storage nga karne kag ginabaligya sang karne especially ang mga imported meat nga ini. Okay. Kay kabalo ka Action Art may hawid mo may kabalo na ang mga nag-alabot bala kung ano kadamo ang volume. Oho. Kaya ma-check up na naton. So- Bali, routinary activity na nasang task force Butagoy, nga kinahanglan libuton kag i-inspeksyonon ang ining mga storage kag mga outlets diri sa Bacolod, Action Art kag sa mga public market naton. Ginalantaw ginapangitaan sila sang meat inspection certificate. Okay. Kag para mabalaan naton kung bala ang ilang karne nga ginabaligya nakaagi gid bala sa certified yung mga slaughterhouse. No? Oo. I see. So anyway, amo na. just keep us posted basi kung may ara pa dira ma-recover, ma-confiscate ang team sang Task Force Butagoy so that we can inform also the public bilang awareness man nga bulig sa city. Ma-shift lang ko very quickly. Today na to, 28, ang surveillance test. Sir, ang sabahin sang mga nagpartisipar no, nga food deliveries, ang sa food deliveries, matyagan ko, do may ato na to number of participants. Ang sa transport, may ara na sang do final listing kung pila sila more or less? Wala pa sa subong wala pa ta finalist, no? Pero Okay. in principle daw okay naman sila. Okay. Sa subong na taon naton kay ang lantaw na to na result naman sa surveillance testing. Lantaw ta kung ano ang pila ka percent ang madakpan nato, no, nga positive sa mga lain-lain nga mga grupo Action Art, no? Kag natunaan man naton kay atong naliga dinapilit din naton sila kay every time nga magkanda kita sa surveillance testing, may ara din kita nga makuha. Nga nagka-positive. Do? Oo. Oo, nga asymptomatic. Diyan mo daw maayo, matyag nila, pero carrier galit sila sa virus. Okay. The reason why nga ginapilit din natin, kumbaga, ginakonvince natin ining mga grupo, lain yung mga grupo, so that matistingan sila liwat, no? Kaya along the process na sige testing naton, may balaan naton kung pila ka percent pa sa gihapon. Okay. Ang inang makuha naton nga positive, no? Yes, sir. Kay, ang sa EOC, ang tanan niya ang actions ginahimo naton, ginakuha na siya, ginatunaan, no? Kaya ilang taon ta kung may ara paghihapon. Kaya kung hindi, kung wala, tagid man may makuha, meaning, kapay balo nga nagkupo na kayo ang cases diri sa Bacolod. Yes, sir. Ang kuan lang na nato yung nalantaw nga every time ko sa nagliligad niya si Mana, every time magkanda kita may makuha. Subong Yes. taon naman naton naglipas na ang duha ka si Mana nga wala kita surveillance testing. Lantawon ni naton. Kay basi ko naglantawon ta kun bala
basi na immune na bala aton yung mga Tao? kapdanan nasyonal, no? Oo. Kung may virus pa sila o kung wala na, basi na immune na, no? Ngayon na taon natin ini, no? Yes, sir. Yes, sir. Nga ginakandak natin yung surveillance testing. Okay. Sa tubuong ari na kami di sa Bay Center, no? Kaya na namon ang registration, ang pag-verify sa mga formas, nga pilapan sa aton mga kaaturan nasyonal. Sige. On that note, Sir Ernie Pinida, salamat gyud sa time. Good morning and God bless sa imo. Maayong agaman, kag madamo gid salamat Action Heart. Action Hotline. Di amo ni siya nung kinanglan kabahin sa akong advisory kag amon panugyan diri sa Action Radio, no? Karon nga bisan pa man nga ang Christmas party, no, ang mga Christmas party ni ginadumilian ang pagtililipon man may mga tunto nga tao iya nga nagapalaptas ang text. Nga mo na ganiging klaro sa DOH, kaway kami alabot na sa nagalagaw, ginapalapta nga mga nga mga information nga pwede ng outdoor nga Christmas party. No, why pa na subong. Tindi kita magpati sina. Now, nga ang gina-advise nato ni kay tingiban sa una, iaamo ni nga sinimana action din may mga mong reservation na mo. May mga reservation na sang litson, nagapaluto for catering purposes nga naga-order na nga daan. Kay pag sulod sang December, singuna yung party, ang mga Christmas party, matyagan mo do kadadlaw, damo hubog sa dalan, makita mo, ngalin sa Christmas party. Pag tililipon, hindi hama. Action Hotline. Ti bangod sini, siling ko pati manuglitson apektado, no? Pero ang akong advisory, nga ginmuno ko mo ni, please i-check nyo gid kapin pagid imported products. Kay kadelikado, in kaso nga makabakal ka sang expired nga karni dira. No, halimbawa ini sumungot 300 kilos ang na-recover perti ko nakabakal kas ni. Oh, kung reckless ka man gaway mo ya ginalulantaw to ang petsa kag expiration kundi tapos gid. No, tapos gid ang membro sang pamilya mo kung maapektuhan nga maglain ang pamatsyag nila. Action Hotline. Alas 8:24 na Action Radio Philippine Standard Time ang nami pagid gani sinatani. Kung may ma-monitor ka mo, i-report nyo palihog sa Task Force Butagoy or hindi gani sa kay Mr. Ernie Pinida opisina kay cluster head man ni siya kag dalan niya ang market para nga maaktuhan gilayon kay may mga negosyante gid ang ginapinsar nila hindi lang yang jutay nga ganansya kundi why sila naga-care sa ila sinibala no nga mga suki dira o kon mga manugbakal ka magakonsumo sang ila produkto. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Alas 8:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Now kahapon damo ang nag-request parte sa SSS. Gusto nila ibaloon kay nagligad to actually na interview ta naman may ara naman kita ginatag sa inyo nga information kag nagginbuligan magkita ni Dr. Leilani Binidian no ang Vice President for Visayas West 1 Division and concurrent head sang Visayas West 2 Division man SSS Bacolod. Now ari para sa inyo kay damong reklamo sa nabudayan bala kami sa bagong system subong. Para at least maklaro kag paano ni sila mabuligan kay ang mga senior citizen or mga pensioners kalabanan ni sa ila budlayan na ginman tuod mo wala ang mga may mga edad na budlayan sa paggamit sang computer kag sining bagong sistema pero i-check ta bala mismo gikan kay Dr. Leilani Binidian ang update sini. Online sa hotline. Ano nga mga assistance ang ila sa karon ginahimo especially sa nagaproblema no nga mga pensyonado sang Social Security System. Doc Binidian, good morning ma'am. Welcome sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Action Art, good morning. Maayong aga sa tanan na mga suki sa Action Radio. Most especially doon sa ating mga SSS members
nga namati subong sa programa mo, Action Art. Yes. Maayong aga sa tanan. Salamat gid no sa time. Ma'am, kay nagligad to at least na-inform naton sila nga may bag-o nga system nga ginpatuman ng SSS, amo ning reason nga atong policy nga first week and ang segunda ya birthday pa kung saan birthday mo amo na matuon ang pension mo subong ginisa na lang, gin-uniform na lang. Ma'am, nano natabo nga ado damo gyapon ang mga nagapamangkot nga mga pensyonado kay daw siling nila nabudlayan kami sir siling mga panibag-o naman nga ginahimo nga registration. Paano nato ni sila asistihan? Okay. Thank you so much, Action Art, for giving us the time to explain sa aming mga SSS members, most especially sa ating SSS pensioners. Yes, ma'am. Just before, we have already talked na suryahan na ang bago nga proseso. Tama ka, Action Art, noon, yung mga date of contingency ni differs, no? Sa birthday nila, kung saan o sila na separado. Pero for uniformity, kadua na lang si SSS mahatag or ma-release ang pension. Yung first day of the month at saka 16th day of the month. Yun. So, yon ang dalawa na lang. So, basta if your birthday or your contingency date sa Petsa 14, definitely you will be receiving your pension on the first day of the month. Okay. But doon sa another half, okay. Now, we started the implementation Action Art on October. October. Yes, so ma'am. we thought, the SSS thought na okay na, yun lang, may transition talaga tayo kasi yung ibang bangko nagbibigay pala ng advance pension. So doon, parang na-solve na natin to kasi pinakuha natin sila ng statement of account. And we found out na meron talagang banks na yung pension nila for this month, i-release na nila third week or fourth week of the previous month. Okay. So yun, parang naintindihan na yan sa iba nating mga pensioners. Ang nangyari, Action Art, meron tayo ngayong mga reklamo from our pensioners na hindi daw sila nakabaton sa pension nila. Correct, Doc. So we try to check. Ang dami Action Art, meron tayong Maybank, meron tayong BPI, and some of other commercial banks. So sabi namin, bakit? So individual ini-entertain namin sila. And we found out, Action Art, SSS found out na hindi pumasok yung kanilang pension doon sa savings account na na-submit nila sa SSS. So nagtaka kami kasi ilang years na sila Action Art nagbaton sa mga pensions nila. Okay. Why is it na wala namang pinago sa account number, ang pinago ang schedule lang man sa bigayan, Releasing, diba? yes. Pero bakit hindi nakapasok? So ito, isa ito ni SSS. Okay. Bigyan nyo nga kami ng statement of accounting nyo. At first, Action Art, we did not care about checking the statement of account because ang chine-check namin yung pagpasok lang. Sinabi namin, kasi naibigay na ito sa third week of or fourth week the previous month. Sabi nila, hindi pa rin namin nabatod. Kay Gali Action Art, if ang Account? ang savings account number na naibigay nila, na isubmit nila sa SSS, example, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun ang naibigay nila sa SSS. Na-submit nila sa SSS sa account number na doon nila kinukuha ang kanilang pension for the past years. Ngayon pala, doon sa kanilang statement of account, nagbago. So marami talaga Action Art. Marami talagang bangko. I will just mention yung dalawa na napakarami, the first two banks na may mga mararaming complaints, yung Maybank at saka BPI. Ang nangyari, tinawag namin ang Pension Administration Department namin, conducted a meeting with Maybank and BPI. Okay. Doon nakita Action Art na
Noon pala, just before all these changes sa SSS, nagbago pala ang sistema sa mga bangko. Oy. Internal na pagbabago sa mga bangko. Siguro, because of their enhancement sa kanilang system, binago nila, parang they released another or new set of savings account number. Okay. Hindi yan nalalaman sa ating mga pensyonado kasi the banks just managed to, example, ang pinadalhan namin na pension si Action Art, savings account number 123456. Binago pala nila yan, Action Art. Okay. Ginawa pala nilang A, B, C, D, E, F, G. Sus. Pagbato nila sa SSS number na ito kay Action Art, savings account number 123456. Noon Action Art, sila lang, para hindi na magka-problema si pensioner Action Art, sila na lang ang nagpasok sa pension mo doon sa A, B, C, D, E, F, G. Okay. Kasi internal nila yon. Okay. Eh ngayon, Action Art, na may nagbago na sa ating sistema, na isa na lang yung bangko na magpasok sa kanila, sa mga pension, through PesoNet na, di ba? Nag-mention tayo PesoNet, accredited bank. Hindi na kaya ni PesoNet because hindi kilala ng sistema ni PesoNet kung sino itong savings account number 123456. I see. Kasi sa personalidad ni PesoNet, ang kay Action Art, A, B, C, D, E, F, G na. Ang bago. So, Okay. ang nangyari, incorrect or invalid savings account number. Correct. So, na-float siya lahat. Ito, totoo talaga ito, Action Art. At it is not only these two banks. Because na, they also have to improve their system. They also have to enhance their system. But we were able to manage it before because nga hawak nila yung pag-credit. Okay. Eh ngayon, hindi naman hawak nila kasi isa na lang ang mag-credit through PesoNet na lang. So, hindi na identify ni PesoNet. kung sino si savings account ABCD. Correct. So, ang nangyari, binalik siya sa SSS. So, ngayon, natanggap ni SSS nga ang daming binalik. Bakit? So, na-swap ni SSS doon sa mga binalik sa bangko, binalik ni PesoNet sa SSS. Si SSS naman nakabaton sa dami-dami na mga reklamo, na-swap doon, nakita nga si Action Art pala, nagbago yung kanyang savings account number sa SSS. Hindi na pala 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nagiging ABCD na. Okay. So ano ngayon ang action natin? So nag-meeting si SSS at saka si Bangko. Nag-explain naman si Bank. I think it is not the fault also of the bank because nga nagbago din sila na sistema. They were able to manage it before kasi hawak nila ang crediting. So ngayon hindi naman nila hawak ang crediting. Hindi yan na-anticipate. Hindi yan na-anticipate sa bangko. Okay. So ang nangyari ngayon, nakita na yan. So these banks Action Art are now coordinating with SSS. Binigay ni SSS sa kanila yung mga reklamo. Example, si SSS nakabaton sa bago. SSS nakabaton sa almost 60 complaints sa Maybank bago. So kinuha yan ni Maybank main office. Binago ni Maybank main office. Tapos sinubmit nila ang bagong savings account number sa PesoNet. So ang pag matapos na lahat matapos na lahat sa Maybank ang pagbago nila or pag edit nila lahat or pag nila sa yung mga bago nila savings account number, sila ni SSS. They will give signal to SSS na okay na, na correct na namin. Ipapadala na balik sa PesoNet. Kasi pag
credit yan ni Pesonet, meron na talaga yung mga may-ari. Okay. Pero expectedly sa noon ni siya, ma'am, mahambal na ton nga masettle na tanan kag back to normal o kung okay nang pag-release ni? Okay, very good question, Action Art. Because of the scheduled giving of the 13th month pay sa ating mga pensionado, nag-announce na sa SSS, sinabihan ni SSS ang ating mga partner banks na please, dalian nyo na kasi magbigaya na ng 13th month pay. Ang sa nalaman namin, Action Art, tapos na sila sa first batch. What do we mean by first batch? First batch of those nagreklamo na nabaton sa SSS. Pag-check ni SSS, merong diferensya doon sa savings account number. So, binigay ni SSS sa respective banks, sinwak nila doon sa kanilang account names. So, tapos na ng ating mga bangko yung first batch. Pero, kahapon lang, Action Art, yung sinabi sa akin ng aming senior communications analyst, si Ms. Charis Avila, sabi ko, paki-check yung latest. So, nag-communicate na ang mga banks. Tapos na namin ang first batch. Sinayos na namin yung kanilang savings account number. Please, SSS, send us the second batch. So, yon ang latest natin. Kasi pressure sila sa SSS regarding doon para pagbigay na ng mga 13th month pay, talagang ma-enjoy ng ating pensioners. Yes, ma'am. Yes, Action Art. So hopefully by January of 2021 tani ma-normalize na tanan ni ma-settle na para ang mga pensyonado hindi na matamaan, hindi gani sini nga Disyembero para may pamasko bla. Yes, Action Art. Si SSS mismo, Action Art, is requesting the partner bank na please, tapusin natin to sa December. Tapusin natin to sa December because nga, everybody is expecting the 13th month pay. Maski ka-jutay, Action Art, kasi it's a bonus for our pensioners. Okay. So, hopefully, Action Art, kasi nag-ano man si Bangko, one thing na balita, Action Art, because sabi namin sa SSS, so ano maitulong namin? Shall we let all these pensioners go to the banks and direct? Sabi nila, wag na. Magagalit yung mga pensionado. Kami na lang, si Bangko na lang daw ang bahala. Okay. Kasi sila yung nakakaalam, ano na yung bago na savings account ni Action Art. Hindi na nila pinaalam ni Action Art. Kasi before, hawak nila ang crediting Action Art mo. Okay. So, hindi ka na niya, si pensionado hindi na pinaalam. Okay. So, ngayon sabi nila, kami na lang ang mag-settle with SSS. Aha. So, very good. No, i-check na ni Mama and hopefully, ang monitoron namon by December, masettle na ni tanan, parang at least mangin matakuhay man, alin sa members and pensioners, ang ila sini nga gina-claim. Ma'am, hopefully nga mangin open lang ang line mo every time na magtawag kami para nga binriligay kita para nga mabuligan ang mga complaints kisa sa among nagatawag dito hindi mamika-intindi sa bagong system. That's why we are very happy, Dr. Benedian, for the time nga ginatag mo sa Action Radio Bacolod. Ma'am, salamat din sa time. Thank you Action Art, and thank you Action Radio. Salamat. Good morning. Action Hotline. Paano gali na mag-reconcile? Paano gali na nimo makuha ang pensyon mo kung ikaw, Don Nilmar, kung ang guwa gali sini ang problema mo ni? Kung nagbagong system sang SSS, ang bangko nagbago man system nila, pang isla nila, halimbawa, amo to lang explanation niya, 1, 2, 3, 4, 5 ang akong account, abe. Ang bangko, without informing sa ila client, kinisla niya man, ini mo ABCD. Di din ka bikita sina. Kung ikaw si Pisonet, nga dito mo i-swipe tong imong kuluwaon, sila yung Pisonet. Sino niya si ABCD man? Igo kwentaon, si 1, 2, 3, 4, 5 is the same animal with the ABCDE. Ay, kundi, sino ba na bibis ang computer kundi mabuang away siya ma-program? Action Hotline.
sa imo IT expert imbaikin, budlay amo na siya. No, hopefully ini tanan masettle na, kag ang tanan dira nga mareklamo niyo, feel free sa pagtawag sa SSS, agod nga kuning kaso nga may mga clarification, or diri sa amon kitingwaan ta, nga mga contact kay Dr. Lilani Binidian, no, sang SSS, para nga maexplikaran kamo kung ano ang nagkalatabo sa kag na-experiensyan nyo nga problema. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This portion is brought to you by Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Salisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
radyo. Salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita. Kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaamuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wato naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod. 58 na Aksyon Radio Philippine Standard Time, ipreparar dira ang inyo sini nga mga cellphone. Bangod na ari na kita para sa pagpanagdag na naman sang premyo sa mapalaron naton nga mga listeners. Action Hotline. Standby, Gid. Standby. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. I-check na naton sino yan ang mapalaron tang winner karon nga aga. Nang cellphone mo kinanglan, i-kuan mo gid, itupad mo gid simo para pag-ring masabat mo gilayon. No kay kanugon sang tsansa nga makabaton ka sang premyo kung tani blang nga hindi ka kasabat. No, hindi ganing cellphone mo lobat iya o why naka-charge. Namin gid sina ang cellphone mo kung ibutang mo sa lugar blang nga may ara gidya signal. Hello. Hello, maing aga. Mayong aga. Ma'am, sa Aksyon Radio Bacolod. Sa Action Radio Bacolod. Tak, ilbis. Oo, dali lang gid, hinay lang. Kaya basi kung ma-disasya ka. Hello. Oh. Hello. Hello, maing aga. Sa Aksyon Radio Bacolod, sino gani ni sir? Elvis Duque, sir. Bao, Elvis Duque. Pila edad mo, sir? 50 na, sir. 50. 50 anyos. Ang imo area, Barangay Ilopes. Sir. Bao, di buinas kagid, Sir Elvis. Karon nga agad, mayong yuho mo. Sir, pamati kagid sa Aksyon Radio Bacolod. Sir, drama kag mga balita. Mga balita, bao. Ti anong nga program na pamatian mo sa Aksyon Radio? Kung ogto sa Yanerex Kantong sa Aksyon BBB. Very good. Ang drama nung Oo, sa aga. Aksyon Hotline kay Artay Hupon. Very good. Ano yung drama pamatian mo? Kuan ang nabiyan ko sa hapon sa Jack Balaan. Wow, si Jack Balaan why na siya kalabay sa imo? Why pa gurma si Sydney pang December. Hindi nagambal si Jack Balaan, siling niya premiuhan sinong Elvis ang 500 pesos. Congratulations nung Elvis. Thank you, sir. Iulaton mo da nung Elvis ang text sang station, ang control number, blang mag-claim ka sang ipadala na mo na kwarta. Sige sir. Bali, sabihin mo na sir, sa mga remittance lang. Remittance. I-text na namon sa imo para nga mabalaan mo kung din mo i-claim, ha?
Okay, sir. Thank you, sir. Congratulations, Dong Elvis. Thank you, sir. Doki, congratulations. Sige, salamat. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Amo lang nakasimple, kinanglan pagtawag sa imo, bisan hindi mo kilalang cellphone, posible Aksyon Radio Bacolod na pagpamangkot ano ginapamatian mo. Ang malalag gilayon, Aksyon Radio Bacolod, kuya. Tiara, kundi premiuhan si Tatay Elvis Agapa. Wala talan na Tatay Elvis, kay maabot ginada sa imo ang premio, matext nila ang personnel si Inday Marinidri sa Aksyon Radio. And then, may balawan mo ang imo control number, diin mo pwede maklaim nga padala sender ang imo premyo. Kay Florami Bacoli Mirasol, good morning. Ronald Rihida Trava, good morning man. Edin Oximer, happy to see you all. Ay, gali. Thank you, gida. Banaag Espanyola Danilo Jr., Edin Oximer, Huma Lumina, bolain ngalan mo naman, Ma'am Inday Blasa, Jera Canilias Valiente, ara siya sila Carlota, no, Jess, nabasa ko na. Ay, paring Torko Jongko, kumusta ka na? May nga agad na si mo, pre, kay paring Basti Girin. Good morning, thank you for listening. Sandra Rafael, salamat gid. Sir Alex Montesa, ya, pabugtawa lang palihog ng aton mga barangay health center. Bayan sa istrikto nga paggamit sa face shield. O, tiyang barangay di kinanglan buligid. Ang mga barangay kinanglan kamo enforce mismo sa inyo kaugalingon nga mausaranda ay. Hindi lang kita nga ang task force disiplina yung sa ligan mo. Pilang naot malang na sila. Ti may service, may uniform pa. Ti layo pa makita sa tao. Dayon man dinalagan. Dayon man pinanago. Amo nang budlay gid. Himol bulida sang mayad-ayad ang mainit nga balita. Oh. Bugoy gini Sir Alex ay Valencia. Kenneth, good morning man. Karen, Jocelyn Arisibita Olak, kag Melchor Baro Carumbines, paring Saniboy Paladar. Puy, di kita ni Brembo ta kapadala ka rin entry mo si paring Saniboy Paladar. Okay no? Sa kay Ma'am Cora, ara na mama. On standby na actually ka isikwan mo si Ma'am Beth Estrelita Sarenas. Oh, good morning dira. Thank you for listening, paring Chupoy Magbanwa kag sa Macau, China, ga monitor man upon na gid permi nga monitor bro ari diya sa ato na si Tita Elma Lusok ka Polidario. Online sa hotline. Hingagawon ko lang niyo kay kundi ari kita sa pandemic pasbong way payagan ni may balon kung saan og magwa ning vaccine mo nga mangin available. Ay, a Department of Transportation, daw ka kuhan gid sila ya. Daw ka disidugin nga ang modernization program, daw dayon non gid. Kay ang consolidation gani sa mga franchise ni Galio sa kuhan na lang, December 31 na lang. Makadto ding LTFRB, I understand December 4 ang schedule. We have Ma'am Beth Catalbas, gikan niya sa presidente sang FIBACDA. Ma'am Beth, kumusta ka na? Good morning. Good morning, sir. Kag sagapamati gid sa kong programa. Good morning, sir. Mayugin nga pagpamahaw da. Una nga bes, December 4, makadtong LTFRB. Di do dayon nun ginigla ang modernization program, Ma'am Beth? Oo, hindi nang nagsulat kami kasi Dindo nga ako na bing pwede siya maka-request sa LTFRB para sa orientation dala sang force consolidation. Kay nabalaan naton nga sa Iloilo, 10% lang yan ang ka-avail diri sa Bacolod, pinakagamay taya sa bilig nga kwan nga Western Visayas. Okay. So, nabalaan nila nga may problema agad. So, ang kadamo sang co-op nga waay ka consolidate, tungod nag-umpok na yun sang balayran. Uy. Amo na nga daw may kuta, daw may ano naman, may balayran nga kamahal. Ang kapigado pa nga daan sang BIA, nag-lockdown pa, ay pa
naglibre. Why ka na gani income, babayron ka pa sa consolidation ni? Tani, isa ulihin na lang na. Kaya mo kami nga, Sir Art, nang dayo big kami, kay pasalamat kami kay Sir Dindo Ramos, nga nagsulat siya, kag sabat man dayon, so malihin ka pa sa OTC para ma-prove sila makapabakulod. So, mati ko, Sir Art, may DOTR man nga maupod, hindi tar kagida namon, payugid nga maka-interview ka man sila. Very good. Kaya daw, ang transport daw ay nagidlaganan. Di kung hindi ni namon pagpalabot sa radyo, kaluluoy kami ang mga operator nga hindi naka-avail, hindi bala katukod sang co-op. Kitugod ka, makuop pa 300,000 ng imo nga build-up kapital. Grabe ba? Mga papilis mo pa, kadamo, ang abogado mo pa. Ti, si Ma'am Det katalbas ka, bisan 500,000 na kaya na iya. Hindi man, sir. Ang problema, Sir Art, damo, kulon mo kung magproblema, kay mo, gitanan ni. Ay, gali. Lumatuod, Sir Art, why ko yan nagtukod, jamay na lang ganyan. Si Ma'am Coraya, kay okay na, pero problema yaman, consolidation, mas dinadilid ang pag-process. So, di ka mo ginaaw nga pagtukod palang kag pagplastar plus ang kooperatiba. Why pa ka mo gani kakwa sa mga units na nga gamiton sa modernization program? Dako ng Blayran? Ang kimati ko bala Sir Art, ang ina nga consolidation, na muna ko ng basihan nga makahulam sila kwarta sa World Bank. Amo nang pamangkot yung sa LTFR, di ko na ano kumatod. Okay. Kung wala si consolidation, kundi hindi sila kahulang kwarta, wala kapital nga magkuhan sang mga modernized nga mga kay gamiton nila na inang mga cooperative nga ikapital ipakita sa World Bank nyaryo, mahulam ni sila kay amo ni yung plano modernization. Amo naka-consolidate na. Na-consolidate na. I see. So anyway, saan uning schedule gid ma'am? Sa December 4 na siya attorney, kay nagbalos siya sang sulat ni Councilor Ramos. Okay. 9 o'clock na Sir Art, 9 o'clock sa Wai kami kalakwa lang sang venue sa NGC tungod nga bulibok sila pati sa lobby, sa SK. So nangita na lang kami, nagkadto na kinaka namin lang to nakita namon dira sa Tubang Lagon bala sa Chicken Dilida. Ate pwede. Amo lang na may ikuan lang tanga, simple bayad ng sila sang ilaw dira. Kung gusto ni dito tas kilid sang bread ko para nataway. Mangin pa. Dami na ito kagawad-gawad. Ang amon mo lang Sir Art nga makonsentrate ang niara tani libre nga may offer galing. Okay. Ang tao da karon umaten ang sagay bulubalikid kung hingo gali nabay si daw. Okay man na mabusog mo na sila may balayran ng yutay nga mga anyway, so, hulaton na lang namon guro ng schedule kag pag-abot nila di feel free nga mag-inform sa aton kung nagid sila para makapadala man kami personnel o ako mismo makadto para maka-interview ta sa ila para ma-plastar ta ni sakto. Namin hindi ko makadto. Sige, mama. Ikaw with bisita namon na. Sige. Kay may DOTR man maabot Sir Art. Okay. Ito naraman si Sir Dindo para kwantanan. Sige Sir Art. Thank you, Sir Art. Thank you gid ma'am. Thank you gid. Ma-update lang kami. Salamat gid sa time mo. Good morning. Thank you. Morning. Action Hotline. Tay makadto na din sila kay may ni ma-clarify, may ni ma-plastar, may mga balayran. Diin makadtong balayran ni. Naw nga 300,000 nga dapat gina-oblige ang tanan nga mga transport sector. Dayon nun pag ang modernization program ni nga mo na ni nga gaigod nga daan ng transport sector daw ka bali no. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan.
Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus. Kay Engineer Noel Olia, good morning man. Salamat sa pagmonitor. Amo man kay Bro Marlon Sikinia Caniete. No, salamat gid sa inyo da nga monitor. Ang iban do hindi ko gid malabutan kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Good morning.
good evening sa iya to yan, no? Sa Midwest, Minnesota, USA. Tomas Bruniola kag Militon Roman. Baong iban di ko nagid malabutan, no? Sorry gid. Ako lang reminder sa aton nga mga kaaksyon kinanglan pabakod gigitaya sang lawas ta. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon